yari naman kita nga mga tulong naman sa inyo sa pila ka mga kalingawan pagi sa mga ambahanon ng mga Ilonggo. Yari no, ang prepare na to ng ambahanon para sa inyo nagatigulo ng hibubunon. No? Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan na nagapinitin siya. Daw dilimaan ko sang pagsakripisyo sa mga pumuluyok nga tuman ikapigado. Ano pala ang tuyo kung mga plano sang tagdumalahan sang atong gobyerno. Kay ang balaklong nagataas, nagit ang presyo mga konsumidor gawin nag-aagunto. May kahulat pa ay nakasulhayan sa kinahigubunon sa mga katauhan. Ang pagpangamuyo nagidlang ang paglaong magod ang mahilway sa mapait na sitwasyon. Hindi lamang kita magbulas ang pag-asa, bangod ang Ginoo may ginatigana. Kay ang kaluwasan lamang sang tagsatag sa hugot lang na pagtuo kag pagsalig gid sa iya. Ano bala ang tuyo kung mga plano sang tagdumalahan sang atong gobyerno. Kay ang balaklong nagataas, nagitang presyo mga konsumidor nagawiit nag-aagunto. May kahulat pa ay nakasulhayan sa kinahigubunon sa mga katauhan. Ang pagpangamuyo nagidlang ang paglaong magod nga mahilway sa mapait nga sitwasyon. Ang pagpangamuyo nagidlang ang paglaong magod nga mahilway sa mapait nga sitwasyon. Okay, no? Mga magkuling mga ambahanon ang gindulot din natin sa inyo, no? Nabinagit, no? Sa atong gali dira nga mga tagsuporta kung wala gid nagalangat sa paggalantaw diri sa aton, no? Nga channel, palihog pagit na share pagit si iba, no? Kaga mag-subscribe, no? Palihog na invite dili, no? Sa aton nga magalantaw diri ang may luyag lang. Ya inagling ang bano, no? Para gid sa kahili sa kandaya Ma'am Miri Ricabar nga nayara sa Florida, no? Kag subong man si Ma'am
Emilien Trigosa mayara sa New York, no? Pagsakanday, Ma'am Health Chances, subuman sa kay Ma'am Jima Muniba, no? Yara sila sa Singapore, sa Hong Kong, no? Kag subuman sa kay Pian Bubuitan, labi na gid sa kay Toto Edward, no? Nga yari na siya subong diri sa Pilipinas, no? Nga nagbakasyon, no? Halin siya sa Canada. Mayong hapon lang to, no? Malipayon mga pag-aabot diri sa atong lugar, no? Dira sa Bacolod. Antes na makita magpadayon, no? Masyaltaw tanay kita kung mayara, no? Tag-isahon talaga ba, ano na daw, maapo makuntag dua-dua. Tagtapos sa mga batong kita sa mga siyaltaw, kikan sa atong mga kauturan, no? Dira-dira sa kay Kwana, sa kandaya ba, Maman, kay Ma'am Nini, no? Dira sa Barangay Butong, no? Aniway, no? Sa mga kay Ma'am Nini Sintinales, no? Nga pasensya gid nga wala ko kahapit na kay nan mo pirmi bigay inulan. Kag isang Miyerkules na nagkadto galing kay inulan napunan kay inyo. Sa sunod galing Ma'am kahapit gid kami na. Happy watching sa kay Rene Vicencio mayong hapon. Hambaya, wow, idol na miss ko pila ka Domingo la ako naabutan live mo pero subong buo naman adlaw ko hambaya. Thank you gid sa pag-support diri sa ato, no. Paliw pag-share sa inyo nga kuana. Nang pirot good PM sa inyo kag sa mga viewers nyo. Happy viewing ng gali sa amon balay kag dira man gali sa akon alma mater sa Biao National High School. Palihog na lang sa ambahanon landong sa matambal ni Alvin J. Sir Mona mayong hapon. Shoutout sa kayo ng Gemma Moneva. Nakalantaw si ng Gemma. Mayong hapon lang. Mayong hapon lang. Okay na. Asya, nalay pangitao to diyan yung gis pangapay. Landong. Yari ko no na Nata. Sino to ba? Nagalapaw ka kway. Yari ko yan. Alam mo, siyempre daw, hindi tayo makikita kung wala kita tiko-tiko. Basir mo mag-talang-talang tanong. At least, hari na. Para agad sa kay, sa nagpakabay sa siningang bahanon, no? Yari ang bahanon nga nagatigulo, landong. Sang gabi nga matulog, may nakita ako nga landon. Yara lang sa akong likod, nagasunod. Sang ako magbalikin, yara na sa akong piling. Dali-dali ko nga lakat, basig-bagat. Kung ba may heart, urog may feel, daw tinakpan lang sang langit. Ako nagkakasma sa sobrang kakulpa. Ako nagsingkit sang tabang, tabang kamo may aswang. Galit sa panungduman na ang tanan. Pag alas 6 na sang aga, nag-viral sa social media, makasikmagnapta ang mga istorya. Tuman ang akong kahuya, pangod sang kinapakaba, kaysa bungang isip lamang.
na bantugan. Uba may hagurog may feet, tungkol lang sang langit. Ako nakakasma sa sobrang kakulba. Ako nagsinggit sang tabang, tabang kamo may aswang. Gali sa panuntuman lang ang tanan. Pag alas 6 na sang aga, nag-viral sa social media. Magasik maglabda ang mga istorya. Tumanang akong kauya, bangod sang kinabakahan, kaysa bungang isip lamang na bantukan sa isalang kalanto. Ako ang nalipo. Okay, no? Umuyad to, no? Asos, no? Yari ko na. Natuloy ang paano, no? Upod sa sini, no? Wow, alandong na itong atong nagmantay. Dalapan din happy birthday, oh. Happy birthday sa kay... Belated happy birthday, no? Sa kasisinta ni Freddy, no? Bibi. Ano dyan? Codigo. Kudigya? Ano lang? Kudigya, no? Ito siya na kumukha, medyo pirot magtata, hindi nakapoka murot, no? Sang haniway, no? Sang Barangay Estorca. sang January pa ni, no? Sang January 20, no? Belated na ni siya, no? Happy birthday lang, no? Bisan na ulihin na, no? Sang kay ko, ano? Sa kay Bibi o Country, Bibi Kudigya, no? Sang barangay Astorga, Badyangan, Iloilo, no? Pinabala nyo, pirmi kami na sa barangay Astorga. Galibod kami sa bani. Wala ko yan, uya. Siyempre kay mga suki ni Misis, suki nila sa ako, no? Nagatulong kami kada ginano nila man sa mga tiyanggi, no? Okay, no? Antes na makita na magpadayo, no? Way pa man. Way pa? Sa Ang sa gusto mga comment, kag mag-request kag magpa-shout out. Comment lang Kung wala pa man, Ariana Ilman, no? Ang idulong natin sa inyo, no? Ning isa ka ambahan, no? Nga nagatikulo ng dipindihan, no? Ang kabataan. Mga utod ko nga Pilipinhon, di ko na nga maghiliog yun, kay ang lakat sa aton panahon, nag-alala ang sitwasyon, dapat naton nga protektahan, ang buwas damlag sang kabataan, kaysa hindi lamang mapaktan, nag-aabot ang kalalaan. Maghalong bigkag, mag-alerto sa virus nga piligroso. Kay kung sa COVID-19 ka may sintoma, madala higit ang bilog ng pamilya. Kag sa karon naman ang panimpo, mag-andampit kita sing mamayo, sundon lang ang mga protokolo, kag panugyan sa natong gobyerno,
dandig sang pagpangamuyo kag pagsalig sa atong Ginoo kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Maghalong gid kag mag-alerto sa virus nga peligroso. Kay kung sa COVID-19 ka may simptoma, madalahig gid ang ginog nga pamilya. Kinahanglan lang magpangaman kag hindi gid magpabuyan-buyan si karon pirmi ang kabataan kung istabli ang kahintangan kung ang bata ginahilantan painom gid bulong kag sipinan bitindihan sa balatian agud malikaw sa katalagman. Maghalong gid kag mag-alerto sa virus nga peligroso. Kay kung sa COVID-19 ka may simptoma, madalahig gid ang bilog nga pamilya. Kinahanglan lang magpangaman kag hindi gid magpabuyan-buyan si karon pirmi ang kabataan kung istabli ang kahintangan kung ang bata ginahilantan painom gid bulong kag sibinan dipindihan sa balatian agud malikaw sa katalagman. Ditindihan ang kabataan sa malala nga balatian. Okay na? Mabuya ito na. Ang aton ang bahano, no? Magindulong sa inyo, no? Ang nagatigulo, no? Ditindihan ang kabataan. Okay, no? Mapawayway naman na ang inyo lagad, no? Mabato naman na kita sa pila ka mga shoutout, no? Gikan sa aton mga kauturan. Shoutout sa kay John Real, mayong hapon. Mayong hapon. Ang bali ng Gemma, ako na, thank you gitay, ari lang kami ah. Thank you, kita. Thank you gitna nga. Thank you, gid sa inyo. Mayong hapon lang sa imo. Okay na? Okay na? Yari pa rin. Dulong naman natin sa inyo yung sa kambano na nag-tigulo ng ONG. Sang huyop sang hangin nga dumapya gikan sa kapatagan na pangaminaw ang matamis ngayon mo open di panod sa kaanyag mo na ihag mo dito. First time pa lang nga akong kanakitaan daw sticker ka nga nagpilit sa panumpuman nga pala nga hindi ka gid malimtan. Hindi bang lamang sa imo na frustrated na ko may tinigon nga ako ang nagkakaupo samtang ako mayara nga kinahi ko ang pinigang ko
pirmi lamang nagkakalabato. OMG na excited lang ako mahibalan ang sabat mo. Ang obra ko halos wala singkahunan. Gakabuka pa ang pasok at mga pinggan. Kay ikaw lang ang sa akong kaisipan. Hindi excited na gid ako nga maangkon ang tugma mo. First time pa lang nga akong kanakitaan. Daw sticker ka nga nagpilit sa panumpuman. Nga abala nga hindi ka gid malimtan. Hindi banot lamang sa imo nag-frustrated na ako. May tinigon nga ako ang nahugot. Samtang ako mayarak na ginahiko. Ang pinigang ko pirmi lamang nagkakalabato. Hindi na excited lang ako mahibalan ang sabat mo. Ang obra ko halos wala singkahumanan. Gakabuka pa ang basok at mga pinggan. Kay ikaw lang ang sa akong kaisipan. Hindi excited na gid ako nga maangkon ang tugma mo. Hindi excited na gid ako nga maangkon ang tugma mo. Ito, no? Ang bano na ito, no? Nga nagatigulo, OMG, no? Pwede man na siya nga abbreviation, pwede man na siya nga para nga expression. Okay, no? Antes kita naman magpadayon, no? Shout out naman nanay kita, no? Shoutout sa kay Roslyn Alba, mayong hapon. Low pa request naman kanta na sa kampo ni Radyo Hambal ni Marlon Esteves, mayong hapon. Mayong hapon tayo, pero request ko Tamasak Regino Guardiano Jr. from Dumaguete City. Wow. Kapiritla ko. Mga taga Dumaguete, may hapon lang Nang pirot mayong hapon liwat, pwede ko naman ma-request na naikakabuhi isang soldado hambal ni Alvin J. Sermona. Pwede mo pero na. Mayong hapon tayo, pero idol kagid namon halin sa una pa. Shout out gali sa Embarque family sa Hinigaran Negros Occidental. More power and godless halin sa kay Jess Embarque mayong hapon. Okay na. Okay, no? Kaya ginap na kayo ninyo ng isang kambano, no? Na nagatulo kampo nila Diyon, no? Para gitsin nyo. Dua untan lang iti, dua ang nagpangabay. Dua kumpul lang ni sunod, no? Bukod sila sa masakro, no? Yari, no? Ang kampo nila Diyon. Sa higad sang sapa, sa kampo nila Diyon, may turiting manok, naging nakarado. Tinali kumalapit,
isang tulitaw nang nahas magsulat sa kamutyang tuloy. Inigkasang apa, sinulat sang kumo, binasa sang bulan na mati ang bulo. Testigo sang tugtog sa pagkamatuo, na agi ang lupot ay dili katindog. Kinuha ang gitara, kagmang kinalipay, inuskos ang tingkang, ang tarso nagbagay. Lumabot ang sungi, kinantahan lulay, ang tutot kagapiang, amok ang nagsabay. Kung natin madumduman, buktot ko na ugangan, daw malupukan na tundukhan. Tungod sang pagkinitin siya, sang bayaw ko nga din, tughan ko ka pumulya ko. Tugangan pamandani, sang biras ko nga sungit, tughan ko kay daw magising. Pilit ko nga antusan, masawa ko nga hapukon, anhong kay sirti natin. Gindang buta sa litsihan, mayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, ugmanda sa raynahan. Kung nalang madumduman, buktot ko nga ugangan, daw malupot ang akong dughan. Tungod sang pagkasilin siya, sang bayaw ko nga piro, tughan ko ka pulorya. Tugangan pamandani, sang biras ko nga sungit, tughan ko kay daw magising. Pilit ko nga ang puso, asawa ko nga hapungan, anhong kay swerte natin. Lain ka, tutulang ko ba? Okay na, ya mo ito no, may pagabay sang kampo nila Diyo no. Yari pagid ka rin, ang gin pangabay no, nga ng tamasak no. Istorya ini sa batak mo ibo no, para gid sa imo no. Kapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inatihan, banwasang baruta. Kapayo nga bukay, ang alang si kamasak, nangintay mo sang pariyo sa tuwanay, inatawag, minulot sang malupa. Sang timpo nga una, higog matang nga tuta. Malain, lasyon nga malubha, mata na itong kita
tapunan sa maitong nga dagdag. Agud ang malain nila nga ginahimo, hindi naton makita. Ang banwas ang barutak sang pinto nga ulan, sakop sang dumanggas bilang kabisira. Diri nagapuyong rotasyon nga pamilya, kabayong apukay hinalang sita masak sila ang taliya. Kabayong sita masak ang madasig sa tanan, sang kapin sa duha kagatos nga idagin hutang. Nagalangoy sa tubigon kag matalong nga lulang, sa tanan nga kabayo ni Sinon Procasio, siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay ginatawag ang embargo sa mga kabisas sa tanan nga baryo. Nalakip ang kagutaan ni Simon Procasio, ilagin na tupang prailinga kat sila ininga asunto. Ginsakyan sita masak pagkadto sa irong-irong, sa gobernador Silio siya ang nakikhimpon. Kaisog ang nag-ari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulimon. Pagbatisang asunto sa banwasang dumangkas, Gobernador General nagpadala sinusulat, imolagon ang binuro nga sa tumaluta. Nangin barutak nuevo apang ang kapaylo, sita masak nga kabayo. Diri ka natapos ini nga kasaysayan, istorya kag maratas doang nalulutang. Kabayo lang sita masak apang nangin paganihan, kag nangin palanoblion sang mga nagasunod, mga kaliwat na Okay no, yara na sa dulong natin sa inyo, no? Ang inyong higit pangabay, no? Okay no, antes na kita magpadayon, yari naman nanay ang pila ka mga shout out.
Ikan sa itong mga kauturan. Comment na kamuhang pa shout out, request. Ura ged. Ay, siya, ariyan. Shout out lang sa bagay tres nga nagalantaw sa buong ngayong hapon. Mayong nga po lang sa inyo tanan-tanan, no? Kabay pa nga hindi ka mo magkataka, no? Sa siningaton nga kalingawan, no? Nga hapon, ano ko malang ni nga para bilang pagpakuan na sa mga ambahan ng mga ilunggo, no? Pasalamat kita. Ako kitang pasalamat ko sa inyo, no? Nga pinaagi sa inyo, wala pagit man kalimtan ang aton ng mga ambahan, no? Nga si abyan ninyo pero biya sa Quiapo. Okay, paagi diri sa aton channel, no? Kung may mga kilala, kung basta nakapagkugulan taon na lang sila, mag-subscribe na gid lang para nabalaan nyo kayo tayo. Bisan, why man ako sing ipan payo sa inyo. Parang subscribe na lang kag maglantaw. Bino. Bisan, hindi na ako maglantaw. Gani, i-on lang ninyo da. Kagapan, hindi lang nyo pag-skip ang mga ang mga ads, no? Kaya, simpre, dira kita kakuha puntos, no? Amo lang na ang mabulig ninyo sa inyong ang ginapangabay sa inyong alagad. Yari kali, no? Ang ambahanon nga nagtikulo ang kabuhi sa soldado ginpangabay na kayo ng sino to para gid sa imo, no? Ang nagapangabay sa sining ambahanon. Sang pagkaibig pamamatay ini na ang bahanon panganduhoy sang tagi-puso ikaw unday ang naulitan natin. Kunyari lang ako sa luyo mo, nakahatag ng pirmisang disgusto. Maayo pa manakad na lang ako, kag magpunta sa pagkasundado. Masuko man taning kumkumkumun, ang mailayo ka sa akin. Apang suko sang kapigatuhon, ang kahidlaw pilit ko nga ang puson. Tuon buing dikit pagkalimti, panumon mo lamang hadlaw gabi. Gugma mo kung tampad kag hindi, hulaton mo ang akong nga pagbalik. Kung ako na ganing ang sumakay, lantawon mo lang pirmi sa baybay. Bandira ko na ganyan humilay, talantaan nga ako na ang patay. Ang kabuhisang mga soldado nagatangoy sa lawog sang peligro. Kung makasala ko sang impetro, langit na lang ang makahibalo. Ang kapuhisang mga soldado nagkalangoy sa lawit sang peligro. Kung magkasalap
kusang kwentro, langit na lang ang magkahibalo. Langit na lang ang magkahibalo. Langit na lang ang magkahibalo. Okay no? Yara na. Natulungan na itong sinyo no? Ang inyong ginapangabay no? Nagatulo kabuhi isang soldado no? Okay, padayo naman kita no? Pero maalawa na kita no? Malantang naman kita sa mga shoutout no? Sa mga nagapangabay sa mga ambano. Okay? Idol ko po talaga kayo, nakakawala talaga ng stress ang mga kanta ni Tatay Libangan ko pirmi dito sa Saudi, hambal ni Rosin Alba. Thank you very much. Mayong hapon tayo pirot patamyaw sa akon binalangga ang asawa nga si Mariana. Nagapamati gid kami di sa imo nga harana hambal ni Paul Carman. Mayong hapon lang sa inyo da. Ito lang. Okay na? Diari ka din, no? Kaya wala makamusing request, ano lang yung kataon ko naman. Tulot ko naman sa inyo yung isa kambano, no? Na nagatigulo, panyo, sang himaya. Kung wala ko nung ginapangabay, kuto baba sa mga pag-una kung may pamapang record, amo na yung taon ko sa inyo. Pero depende sa kung may ginapangabay ka mo, i-majority na ito lang inyong mga request. Diari, ang nagatigulo, panyo, sang himaya. Ayaw ka mag-ibig kanugon sa luha, samtang nagairig tughan ko daw mabuka. Pahiris ang panyo sang himaya, agot ang kapungaw matama nga madula. Makita ko ikaw na nagahiligion, dawgin na kuryente ang nakong kurason. Dili ko maantos sa kaugalingon, magtulog sa imo nga nagapilis mo. Mag-unong ay kita, tubtub katubtuban, maghigog manay, sing walay katapusan. Hakos mo kag hakos ko, ang mangintalaksan, sang matuod nga gugma, gugma nga huwaran. Kung nugig man ang magabot na trahedya, sa likod mo lang ako nga handa magsuporta. Hindi lang magpangalaga sa akong magkonsulta, ako nga saluhan kung ano nga problema. Makita ko ikaw nga nagahilibihon, daw ginakuryente ang akong kurason. Dili ko maantos sa kaugalingon, magtulog sa imo nga nagapilis mo. Mag-unong ay kita, tugtog katugtuban, maghigog manay, sing walay katapusan. Hakos mo kag hakos ko, ang mangintalaksan, sang matuod nga gugma, gugma nga huwaran. Kung ano gitman ang magabot nga trahedya,
Sa likod mo lang ako nga handa magsuporta, hindi lang magpangalaga sa akong magkonsulta. Atong nga saluhan kung anuman nga problema. Atong nga saluhan kung anuman nga problema. Okay no? Muna no, bago maging dulong natin sa inyo, no? Ang nag-artikulo, Panyo Sang Himaya, no? Okay, kasi may shout out mo kita, Yara. Shoutout mo ko ng sinong Dennis. Dennis, ay! Sa may kalayo ka patuwa. Oo. Kanta ko na rin kanta ko no kang kantilay ang bali ng Gemma. Okay na. Di ano lang na to, no? Para kay so Dennis gali, no? Jari gali, no? Paano na nagatigulo kantilay sang lit kay pagkabayad man ni Ma'am Jem, no? Para gid sa iyang kapiyak ng sangdukan. Ukang dilay batang ng suyo, nagpapagod sa paumay sipag nga tubo. Iya tinakas ang ginatuwang-tuwang, problema ng problema ng halugin kalbuhan mo. Ukang dilay ko maputi malas, sa bako ko pangkas sugawin magtaas. Inabot ang sangulang hinagyan daganas, dito kag sinamay sa puno sang pugnay. Sa puno sang pugnay may nagkakabit-kabit, may nagkakabit-kabit mga kulunakit. Lungon sa kalisod, lungon sa kasakit, kwerda sang gitara, dahon sang sampili. Kwerda sang gitara, dahon sang sampili. Amugit lang ang tulong sang iyak kasakit, ang iya pagkatian may kalyo sa kuko. Gikan sa manikliyon, gikan sa pedikliyon, sa may beauty parlor. Ukang dilay ko maputi malas, sa bako ko pangkas tugay kit magtaas. Inabot ang sanggulang hinagyan daganas, dito kag sinamay sa puno sang pugnay. Sa puno sang pugnay may nagkakapit-kapit, may nagkakapit-kapit mga kulunakit. Lunlun sa kalisod, lunlun sa kasakit, kwerda sang gitara, dahon sang sampili. Kwerda sang gitara, dahon sang sampili. Amugit lang ang tulong sang iyak kasakit, ang iya balatian may kaliw sa kuko. Gikan sa manikliyon, gikan sa pedikliyon, sa may beauty parlor. Gikan sa manikliyon, gikan sa pedikliyon, sa may beauty parlor. Okay na, umuyab to no. Maging para baigit din ni Dennis, no? Bilang
madugang lang kita, no? May arang shout out, right? Natawan ay Si shoutout sa kay Anesha Azur. Request na ako na sa idalong ng kahoy ng lawaan. no? Pasensya ka mo, no? Wala nyo. Bisan din ako kaktus ang una, no? Magwabla ko sa mga antike, mga kapis, no? Ginamas na sa nila ng panay pirti. Ay, popular gino ng kanta ni Migo Moksorba, no? Mga puros ng kahoy ng lawaan. No? Kapin pa, diri sa YouTube, no? Hindi kita makakuha, no? Hindi kita na makakanta, no? Sanglit kaya bawal na sa aton nga, paano? Bawal na sa aton nga magkanta kita sa anak iba, no? Bawal sa aton nga channel, no? Basi isukot mo sa Google. Okay na, yarin lang na bilang pagkatapusan naton nga banon instead bilisang kahoy nga lawaan, no? Daw mo maniga po ng ilang mga botsilingo, no? Yari, pinitin siya, haragit sa imo, no? Bilang pangatapusan natin nga tulong sa inyo sa inyo na kapon na yari ang bahanon nga nagatigulo pinitin siya. Kadudlay kalikong bayan sang atong kabihag sang tukan gabi kadadlaw nagkatutos lamang sang kaminaw kasakit kung wala ang pinalangga kay oras-oras ang na antos ko lamang ang kaminaw sang pagdiya mo kung hindi lang singsala sa Diyos manginmatay na lang ako kabudlay kalikon bayan sang atong kapihag sa bukan gabi kadadlaw nagkatutos lamang sang kaminaw kapatid nga dumdumon kung wala ka Tuhan ko halos maritin ka ang mga kalisod daw hindi ko na maakwanta pangusang adlaw kami ko na pinitin siya kapatid na tungkumon kung wala ka Tuhan ko halos marita ang mga kalisod daw hindi ko na maakwanta pangusang adlaw gabi ko na pinitin siya ang mga kalisod
daw hindi ko na maakwanta. Pangusang adlaw gabi ko nga pinitin siya. Okay, no? Umuyan to, no? Kaya, Shout out lang ko naman kali sa mga Moneva family sa Purok, Sambag City sa Kalayo, Kabatuan. Bali ng Gemma. Happy watching lang ah. happy watching lang dasin dyan, no? Kag thank you sa pagsuporta. Kari kali, no? Dulu, kanta lang mo bilang pang extra na gid lang, no? Extra sa atong, paano? Yari, para gid sa inyo, tanan-tanan. Sang amon pagalit, magabilin kami sang pagpahanom doon na mga mensahe ininambahanon dungga pamati ang pagpasalamat akong tinadoon sa tiun nga hilig sa tagpalamati sining kalingawan madamong salamat sa inyong nga tanan kay kamo ang kamo kag-ugat sang kadalagan sang inyo idolo kag ginapalangga nga palatuntunan ini na ang tiyon sang pagpululagay na magapauli sa kapanimalay walay puting-puting walay libakanan tugtog sa masunod tugtog sa masunod naman na pagkitay sa tagpalamati sining palatuntunan madamong salamat sa inyong tanan kay kamo ang kamo kag-ugat sang kadalagan sang inyong idolo kag ginapalangga nga palatuntunan kamo ang kabuhi sang ginapalangga nga kalinawan. Okay, maraming salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan no sa matugtog naman kita sa masunod no nga Domingo diri sa atong channel hindi lang magkalimot no kapag share sa iba no at least kung nagalantaw na gid man mas man nami gid nga maka subscribe na gid lang no kay para nga makabulig man sa inyo alagad no sa pagpunto sa atong nga channel no ginakonsang Google no. Okay, maraming salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan.